Kada Enero 9, tuigan nga ginadugukan sa minilyon ka mga Pilipino ang kapestahan sang itom nga Nazareno. Ang imahen sang nagaantos nga si Jesucristo nga halos masubsob na sa duta samtang bitbit ang tuman kabugat nga krus. Isa lang ang tinutuyo sa mga deboto nga nagasakripisyo kag nagaantos ang init, ulan kag distansya nga lakton sa prosesyon. Iniagod maagom ang milagro nga ginapatihan dala sang imahen, ilabi na sa mga may ginasuprer nga balatian. Sa rin mga bahin sang pungsod Pilipinas, ang mga deboto may parehuman nga pagtuo kag pagpati nga sila mangin blessed o kon pagagrasyahan sa pagpangabuhi sa bulig ni Jesus. Subong nga aga mga kapuso ang milagro nga dala sang debosyon sa itom nga Nazareno sa isa ka pamilya sa Iloilo Province ang kuhaan naton sang inspirasyon. Mga kapuso, subong nga kapyestahan sang itom nga Nazareno, let us all be inspired sa story sang bisita ta nga ang pamilya damo man sang inagyan apang nangin mabakod bangod sa ila pagtuo sa mahal nga makaako kag debosyon. Makaupod ta si retired Judge Erlinda Teresol. Maayong aga, Ma'am Erlinda. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Tamyawaan na yung mga kasimanwa mo sa banwa sang Santa Barbara. Good morning, Kate. Good morning sa mga taga Santa Barbara, sa akong kasimanwa, kag mga debotos ni Jesus Nazareno. Isagid ang inyo pamilya sa mga deboto sang itom nga Nazareno. Please share base sa mga kapuso ta subong nga aga, paano gid nag-umpisa ang inyo debosyon? Ang amon nga devotion, Kate, sa amon pamilya, nag-umpisa sang nag-acquire ang akong lola. Way back 1976 sang Jesus Nazareno nga replika. After that, kada procession, kada Semana Santa, procession ang among paso ng si Jesus Nazareno only during Holy Week. But 12 years ago, nag-decide ang pamilya nga ma-join every January 9 celebration sa Jesus Nazareno. Iyagid ya fiesta. Storyahan taman ang inyo pinalangga nga karos ang itom nga Nazareno, diin inibala naghalin kag paano gindala diri sa Iloilo. Ang Kate ang karo nga ni, ang Black Nazarene, sa Quiapo gini naghalin, ang replika ni Jesus Nazareno. Ginpatigayon ini nung Iping Magalyon. At that time, nag-work siya sa Manila. And he was the one responsible nga i-ship ini diri sa Iloilo. Tisubong, ari na di sa balay ng akong eldest sister, kay amon ancestral home, nga sa una arada ang Jesus Nazareno, wala na. Ang Jesus Nazareno ara gida sa balay sang sister o eldest sister namon. So dira na siya nabutang sa ila malapit sa ila salas. Kag adlaw-adlaw gid na iya may ginapangadian kay amon nga balay compound. Kadto kana da mahikap sa iya, Jesus Nazareno, good morning, bless us, have mercy on us. Daw bilang daw isa na siya katawo sa sulod sang balay nga ginaistorya mo. Ang kada deboto may ara gid sang istorya. Kamo naman ya, Ma'am Erlinda, ano-anong makabig mo gid blessings nga nabaton nyo because of your faith? Ang Black Nazarene damo ini nga blessing sa amon. Ang amon pamilya gid ang sumagay sa Isendino family united gid na wala na nagaburuligay kung sino ang may kinahanglan ginabuligan. Pero this year, ang last year, ang pinakanami gid nga blessings nga nabaton namon, nakapasan ang duha ko ka bata. Actually, case, ang may ginabutang ako na nga petition bala sa foot sang akon nga Nazarene, nga may nga Nazarene, ginabutang ko na ang mga petition ko nga daw mga gagmay, no? Nga ginaano ang ginapangayo ko sa iya. Kung pwede makapasar kagiyahan sila, enlightened sila sa bar exam, and they made it. And that is the best blessing nga nabato namon last year. Nakapasal sila nga duha sa 2022 bar exams. Ma'am Erlinda, sa imong nga trabaho as a judge for many years, paano ka gingiyahan sang Ginoo? For you, what's your biggest accomplishment serving people? Yes, Kate, no? Ako bago ako maghimo sang desisyon, nagapangamuyo din ako sa mga Diyos na makita ko ang kamaturan because there are always two sides in a case. Is hindi mo gid mabalaan kung ibase mo lang sa documents kung sino ang may sala, kung ano ang matuod-tuod. So that is what I pray for and I was able to render a fair and just decision sa tanan.
amo nang akon ginapabugal nga wala ginabaydan nga desisyon kag ang desisyon base sa kamaturan lamang. Lastly, what's one big lesson nga gin-apply mo all your life halin sa faith and devotion mo, Ma'am Erlinda, sa itom nga Nazareno? Ang ako tidlang is always trust in the Lord. Pray, pray, pray. Kung ginasabat ka man sa Ginoo, amo na ang sabat niya nga pinakanami gid sa imo ag sa imo pamilya. Ako na yung singlinggal ko lang sa ila nga magtuo gid sa mga Dios. Itugyan ang tanan sa mga Dios. Kung ano man ang katabo sa aton kabuhi, amo gid na ang kaya naton nga iabagahon kung may trust and faith kita sa Ginoo. Always pray for divine guidance. Always pray to the Lord. Si Jesus Nazareno all of the time. Although nga hindi gid nga yes all the time, it may be a no, but it is the best answer nga para sa aton nga kaayuhan. Madamo gid nga salamat, Ma'am Erlinda, sa time nga ginhatag mo sa amon sa bunga aga. You're welcome, Kate. Kag may misa sa Santa Barbara Parish Church alas 4 sing hapon sa mga devotos ni Jesus Nazareno. Kag after that, may procession around the town. Di kabay pa nga kung gusto nila mag-attend sa misa, ara magwa ang replika ni Jesus Nazareno dahil unamon sa simbahan. Salamat gid Kate. Madamo kita sang bantayan sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.